Ginkumpirmar ang pinuno sa Local Economic Enterprise Office nga si Maricel Mabaquiao nga madayon ang soft opening sa Jaro Big Market buwas Disyembre 10. Sa interview sa Bombo Radyo kay Mabaquiao, ginpahayag nga matapos ng adjudication sa mga vendors subong nga hapon kag ginalauman nga mapasulod na initanan antes matapos ang tuig. Suno kay Mabaquiao, ginabug-usan sa 547 ka mga stalls sa nasambit nga mercado sa diin 294 na ang mga stallholders. Dugang paniya ang mga transient vendor o mga temporaryo nga nagabaligya nga wala pa sang permit ang pahanugutan man nga pasudlon sa mga merkado. Pangunahan ni Iloilo City Mayor ay sa trenya sang pagbukas sang merkado upod man ang mga konsehal sang syudad. Yes, tomorrow ang Jaro Big Market na open. Soft opening kita by afternoon, 1 p.m. And of course, parehas pa sang iba natin na markets, mag-start kita with the ribbon cutting and followed by the program. Ang aton mga vendors, gimiting na natin and pinpabalo na natin ang tanan nga na-adjudicate, isaylo na natin sa sulod, kag matamato na natin ikakason ang temporary stalls, especially ang mga nauna na isulod natin sa new market.